kag sa numero 1 sa mga balita subong adlaw. Nagsugod na sa pagbaton sa application for line connection kag iban pa nga mga transaksyon ang Negros Power. May libre pa nga sakay, kape kag snacks sa mga kliyente. Pero ang NEPC hindi pa opisyal nga maka-operate bilang isa ka utility firm. Yaring report ni Nico Delfin. Bukas na ang opisina sa Negros Power para magbulig serbisyo sa mga electric consumers sa nasakupan sang anay franchise area sang Central Negros Electric Cooperative. Nakita man sa pamunuan sang Negros Power ang kabudlayan sa mga nagapila sa Seneco office sa Dalan Mabini ang mga nagtala na sila sa mga salakyan para madala ang mga customers. Ilabi na diri ang mga new applicants pakadto sa ila temporaryo nga opisina sa Robinsons East sa Barangay Villamonte sa Bacolod kag vice versa. Ginsiling ni Negros Electric and Power Corporation spokesperson Jonathan Cabrera nga nagasugod man baton ang opisina sa mga payment kag iban pa nga concerns. Na kasugtanan nga i-transfer na diri ang mga services nga pwede i-transfer, no, para nga ang mga consumers diri na lang mag-transact, i-accept na diri, may cashier nga gin-assign diri, ang application para sa mga new connections, no, pwede naman na diri himuon, ang mga follow-up sa mga pending applications pwede man diri himuon, may mga bill deposit payments, pwede man himuon, kag iban pa nga mga customer-related concerns, no? Samtang nagahulat, pwede man makapangape kag snacks ang libre ang mga kliyente. Pero hindi malipod nga kahapon nangin sunod-sunod man ang pagluntad sang brownout. Ginpahayag ni Cabrera nga samtang nagahulat sila sang official publication sang Official Gazette kag approval para sa application for Certificate of Public Convenience and Necessity, ang tagdumalahan pa sang Seneco ang in charge sa troubleshooting kag pagsabat sa mga concerns angot sa power interruption. Inisamtang hindi pa opisyal nga maka-operate bilang distribution utility ang Negros Power. Gindugang ni Cabrera nga hindi man mangin insigida ang paghimo sang tikang sang Negros Power para ma-repair kag mapaayo ang equipment kag facilities sang Seneco. Kung may mga concern sila, power interruptions, line troubles, no, kung within Bacolod City, they'll call the contact number sang Seneco sa Bacolod City. Ang number is 034-458-6777. Amo nang hotline sang Seneco. Kung anong nakaangdan nila nga pangtawagan sang una sa Seneco, amo man gyapon ang ila kontakon. Maluwas sa telephone number. I think they also have cell phone numbers. Balaan nyo naman na siguro na, no? Ara na sa Facebook page sang Seneco. Ang main building sang Seneco sa Bacolod kag area offices sa Talisay, Silay kag Bago City, pati na sa Banwa sa Murcia kag Don Salvador Benedicto ang magapabilin sa pagdumala sang Seneco. Mayorya sa mga anay empleyado sang Seneco nga karon empleyado na sang Negros Power amo sa gihapon ang nagaserbe sa mga consumers sang amo nga franchise area. I do not expect that on the first day, like for example kahapon nag-umpisa kami August 1 nga Negros Power na ang uniforme, no, sang mga empleyado, naga-expect sila nga wala na sang brownout. Hindi ganun, no. This is a 25 years franchise, and we as the franchisee prepared a 5 years development plan, no, for rehabilitation and modernization. Amat-amat ni siya naton nga pagahimuon. So silingon nga while nga amat-amat kami nga nag-rehab, may mga scheduled power interruptions, may ara pa ya nga magakatabo nga mga unscheduled nga power interruptions sa mga lugar nga wala pa nalabot sang rehabilitasyon o kag pag-repair. So pangayo namon ang inyong pag-intindi dira. Plano sa Negros Power nga magsaylo sa mga permanente nila nga opisina matapos na aprubahan ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. ang ila franchise application nga magalawig sa 25 ka tuig. Nico Delfin para sa DG Cast Negros.